Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapangunang nga balita sa Isla San Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sara naman kami mabatian sa 91.1 FMR Bacolod. Kag gyari na ang napulo ka mga nagapangunang nga balita subong adlaw. Public hearing para sa ginadihon nga on-site housing project ginsuguran sa Barangay Banado sa Bacolod. Magpamilya, nakuhaan sa tunga sa milyon ka pesos nga balor sa iligal nga droga. Konseho sa Kabangkalan City, dismayado sa pag-hire sa mga empleyado nga hindi kabangkalanon. Anay BHW, iya mister kag ila anak ka minor de edad nga ginaligar katapos ang NPA patay sa engkwentro sa Canlaon City. Kag sa good vibes, dancing lady traffic enforcer sa Bacolod, sagad man mag-drawing. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, low pressure area sa karon ang nagadala sang pag-ulan sa probinsya. Gina-forecast nga padayon nga magadala sang pag-ulan sa karon sa Visayas lakip na diri sa Isla San Negros ang low pressure area nga yara karon sa sulod sa nga Philippine Area of Responsibility o KUNPAR. Sa latest update sa pag-asa, yara ang LPA sa 340 kilometers east sang Infanta, Quezon. Sunod sa pag-asa, posible magalawig pa sang 2-3 ka adlaw ang LPA sa sulod sang PAR antes ini magwa. Magamay man ang tsansa nga ini ang mangin bagyo suno sa pag-asa. Sa number 9, 6.9 million pesos nga balor sang Miriam solar-powered irrigation system ang gin-turnover kahapon sa Banwa sang Manapla. Ang ceremonial turnover ang ginpamunuan ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa Barangay San Pablo. Ang irrigation project ang nagagamit sang upland aquaculture paagi sa grow-out kag aquaponic system, fertigation kag drip irrigation system. Ang aquaculture kag aquaponic system ang nagalakip sang process kung sa diin ang tubig ang ginabutang sa reservoir nga nagaserbing fish tank nga sarang makakulture sang freshwater species kasubong sang tilapia. Ang initial nga production estimate yara sa 75 tub 80 ka kilo matapos ang 4 ka bulan. Ang higko naman sang tilapia ang pwede nga magamit nga organic fertilizer in liquid form. Ang mga mangunguma nga nagatanom sa mga utan kag iban pagid nga mga high value crops sa 600 square meter nga talamnan ang pwede makabig nga potential agri-tourism destination sang Banwa. Yara man sa turnover ang mga lokal nga opisyales sa pagpamuno ni Mayor Manuel Escalante III. Sa number 8, masobra na sa 75% sa target nga mabakunahan sang Negros Occidental ang fully vaccinated na. Ginlunsar naman kaina ang Pinas Lakas campaign sa Department of Health Region 6 sa tinutuyo nga malambot ang dugang pagid nga target mabakunahan. Sa July 24 nga datu sa Department of Health, 75.88% na ang fully vaccinated sa Negros Occidental. Sa mga yara naman sa A2 category o kung sa mga senior citizen, 59.81% ang fully vaccinated. Humalin sang ginpatuman ng COVID vaccination sa Western Visayas sang March 2021, 5,188,247 o kung 80% na sa target general population ang fully vaccinated. Inisunod kay Dr. Sofia Pulmones sa iya nga mensahe sa Pinas Lakas campaign launch kag booster vaccination sa Iloilo. Pero sunod sa iya, kinahanglan pagid nga labuton ang yara sa A2 category. Sa karon sa ilang nga datu, 76.81% o kung 564,663 sa 735,157 nga mga senior citizen ang fully vaccinated. Mahinay karon suno sa iya ang pagpabakuna sa mga senior citizen. Kag sa booster shots naman, subong ang pinakamanubo nga pag-idog. Humalin sa pagsugod sang vaccination campaign. Ang booster coverage naman sa Region 6 yara lamang sa 12.16%.
Ini ang rason suno sa kay pulmones sa liwat nga pagduso sang COVID-19 vaccination para malambot ang 90% sang primary series coverage sa mga senior citizen kaga 50% naman para sa first booster dose sa general population sa nahauna nga 100 days ang Marcos administration. Nagakasawiran nga 97,000 pa ka mga senior citizen sa bilog nga rehiyon ang dapat mahatagan sang primary series vaccines o kung madapatan sang first dose kag masobra naman sa 1.6 ang due sa ilang nga booster dose. Sa number 7, public hearing ang ginsugura na para sa mga residente sang Barangay Banago nga sarang mabuligan sa on-site housing project sang Bacolod. Hindi libre ang on-site housing project nga handom nga mapatukod sang syudad sang Bacolod para sa mga illegal settlers. Gani humalin sa weekend, ginsugura na ni Councilor Vladimir Gonzales ang paginunanon sa mga taga-Purok Bayanihan sa Barangay Banago. Sa 3 ka mga purok nga malapit sa baybay sa Banago, ginaplano ang pagtukod sang on-site housing project sang Benitez administration agud nga hindi man kinahanglan sa mga illegal settlers nga mapalayo pa sa ila palanghabuyan. Ginakalipay sa mga barangay officials ang ginaplano nga proyekto pero nagapati sila nga dapat mapatag sa mga mangin benepisyaryo ang ilang mangin obligasyon sa syudad. Plano ni Gonzales, chairperson sa Committee on Urban Poor, Housing and Resettlement nga matukod ang isa ka task force nga mumanang maghahatag atensyon sa mga residente o kung pribado nga mga individual nga sarang maapektuhan sa ginaplano nga on-site housing project. Sa number 6, mag-asawa kag anak ang nakuhaan sa masobra sa tunga sa milyon ka pesos nga balor sang iligal nga droga. Arestado ang 3 ka miyembro sang pamilya matapos makuhaan kahapon sa masobra tunga sa milyon ka pesos nga balor sang iligal nga droga sa buy-bust operation sa Purok Sigay, Barangay 2 sa Bacolod. Subject sang buy-bust ang 23 anyos nga si Michael Yang. Upod nga naaresto ang iya iloy nga si Raquel kag amay nga si Harold. Damlag pa na preso na suno sa pulis ang mag-asawa nga Yang may kangtanan man sa iligal nga droga. Family business ang pamilya suno sa pulis ang illegal nga droga. 19 ka sachet sa suspected shabu nga nagabalor karon o kung nagabalor tanan sa 544,000 pesos ang nakuha sa ila. Sa number 5, bangkay isang nasunog na babae na sapwan sa Gihulngan City, Negros Oriental. Nasapwan sang kahapon ang bangkay sa isa ka babae nga sunog ang lawas sa likod sang ilaman nga balay sa Barangay Poblasyon sa Gihulngan. Nakilala ng biktima nga si Elena Mugelio, paagiman sa sini nga singsing. 3 ka adlaw nga na missing suno sa pulis ang biktima antes ini nasapwan kahapon sa likod man sang ilang nga balay. Sandig sa initial investigation sang PNP, mismo ang biktima amo man ang nagsunog sang iya kaugalingon. Sa number 4, masobra sa 116,000 sa kabilugan ang nag-apply para sa voters registration sa SK kag barangay elections. Sunog kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria, humalin sang Hulyo 4, tubtub 23, 116,045 ang nagparehistro ilakip ng COMELEC Bacolod kag natalana ang hearing sang Election Registration Board sa Agosto 1 kung sariin talakayon sang COMELEC ang anuman nga reklamo batok sa mga registrants. Sunog kay Ananoria, nangin mataas ang turnout sang sa ilang nga ginapaabot. Samtang may 5 ka mga lugar sa probinsya nga wala tigayon na ubos na accommodate ang mga nagpila para magparehistro sa katapusan nga adlaw sang voters registration. Sunog kay Ananoria, nalabutan sila alas 12 sa tungang gabi kung sariin automatic nga naga-shut off ang ilang nga voter registration machine bangod nga laina ang petsa. Ginahulat pa niya ang incident report as of press time. The 16,000 in 3 weeks. Namuda mo na. Base sa result, attorney, hindi naman tamo transferring or newly registered. Wala pa na ang ako. Yung pagkita siya transactions. No? These are the people who applied for transactions during the past 3 weeks, 4 weeks. So we will see na kung mag-formally RB reports na
amo na ng time nga makahatag na statistics pilang nag-transfer, pilang new, pilang SK, no? Pero sa akon nga nakita recently, do half kini SK. Sa number 3, nagsugod na ang registration para sa Bacolod Comprehensive Health Program sa mga kabaranggayan sa Bacolod. Pero magapaidalong pa sa validation ng mga application para sa BACCHIP program. Mga indigent, halin sa mga senior citizen, person with disability, kag mga nagabusong ang pinalang sa mga prioridad sa ginsuguran nga orientation kag registration para sa Bacolod Comprehensive Health Program o kung BACCHIP sa Barangay 31. Suno kay City Administrator Attorney Pacifico Magari III, magapaidalom anay sa validation ng mga BACCHIP applications antes pa man sa isyuhan sa mga cards sa mga benepisyaryo. May 150,000 ang target nga mabuligan sa syudad paagi sa BACCHIP. Prioridad ini sa Benitez Administration agod nga hindi na magpalibog ang mga Bacolodnon sa tion nga kinahanglan sila sang hospital assistance. Nagligad lang nga simana sa ginlunsar ang pagparehistro para sa BACCHIP kadungan sang medical mission sa Bacolod City Government Center. Kundiin, may kapin sa 3,000 nga individual ang nabuligan. Total target ang nga ginalantaw. Okay. So maybe na a couple of thousand bala nga na-validate. May validation man mo hindi man nga pinagustuhan dahil lang. Ang process na matama ta set up sang in charge sa BACCHIP office. Sa number 2, sangguniang panlungsod sang Kabankalan ang nagpagwa sang resolusyon nga nagapautwas sang ilang nga pagkadismaya sa bag-o nga alkalde sa pag-hire sini sa mga taga-indi Kabankalan para sa nagkalain-lain nga posisyon sa syudad. Sa July 18 nga session sang Kabankalan SP, ginpasar nila ang Resolution 2022-282 nga suno kay Vice Mayor Miguel Zaico pagpautwas ng ilang mga sentimiento. Maayo suno sa iyang lihok ni Mayor Benji Miranda nga wala niya ginpangkakas ang mga job order workers sa nagligad nga administrasyon. Pero kay madamo man sunod sa iya nga mga nagapangita sa trabaho nga gikan mismo sa syudad kun tani mas maayo kun ang mga ginhire sa bagong administrasyon gikan man sa Kabankalan kag hindi ang mga anay empleyado man sang iban nga local government unit. Sa ilang nga impormasyon suno kay Zaico, may 23 ka mga non-Kabankalanon nga ginhire. Mga anong sunod sa iya ang yara sa Bids and Awards Committee. Ang iban yara sa General Services Office kag Agriculture Office. Sa Facebook Live sa page ni Mayor Miranda, iya ginpahayag nga mas madamo pagkuntani sa mas maayo nga resolusyon nga mapasar sang SP tigaylo sang Resolution 2022-282. Ehemplo diri sunod sa iya ang pagpasar sang resolusyon nga masabat ang problema sa dengue, amo man sa COVID, bisan pagani ang problema sa baha kag ang malubog nga tubig. Gindugang pa ni Miranda nga daw kasubo nga siya ang ginabuli. Bagay nga ginhimutig ni Zaico, ang ilang nga resolusyon sunod sa iya wala sang labod politika kag pagpautwas lamang sang sentimiento nila. Wala makasabat sa telepono as of press time ang alkalde. Dugay na obra, 10 years up na. Tagaan increase. Resolution nga tanan nga nagdugay na 20 anyos or ano. Oh. So guys, kuna muna klase nga pang kuan nila. Ako daw ginabuli ako eh. Pero sa gihapon ang Ginoo, hindi na magpabaya sa akon. Kami sa council, we don't respond to that because as we all know, resolution is a expression of sentiment. So the councilors, wala kuya any bahig o politika. Gusto lang gid sang councilors si Paywatig nga ang preference ng council is sa mga Kabangkalan kung may bakante. Unaon na niyang Kabangkalanon kung kaya nila o hindi. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw.
Isa ka barangay health worker ang iya mister upod man sa minor de edad nga anak nga mga ginakabig New People's Army ang napatay sa nagluntad nga encounter sa Canlaon City. May report si Romeo Subaldo. Mga alas 5 kay nasang kaagahon sa makabaton si punong barangay Loriano, Hakusalem, sang barangay Budlasan sa Canlaon City, Negros Oriental sang impormasyon nga may 3 ka mga persona nga napatay sa encounter sa sitio na Tuling. Ang mga napatay, personal nga kilala sang punong barangay. Katapos ang isa lang kapanimalay, si Christina Hacolbe nga anay barangay health worker. Iya mister nga si Ernie, kag ila anak nga babae nga si Kay, 16 anyos. Taga diri na siya sa una sir, tapos nung ara na siya sa kuha na siya nang nag-MPA siya nang damo na po siya balay nga ginatapon-tapunan niya ba Dili sa unang star barang sitio. sa sityo na Tuling. Doon sa presidente siya sa Natuling. Oh, yes. Kilala mo na. Kuya nga no. Kaya dating BHW na siya sa una. Dugang pa sa punong barangay, mga 7 na katuig nga nagaupod sa hublag si Christina, kagang iya nga bana kagang ila nga anak nagaupod-upod man sa ila. Antes nagsulod sa pagka-NPA, barangay health worker si Christina sa sulod sang halos na 10 katuig. Na siguro mga 7 years na siya nga Daguntat. naara sa bukid. Ang sinoong nag-BHW ang bana ko ng asawa? Inang asawa, Si Christina. Si Christina nag-BHW sa una Oh, sa inyo ni barangay. Oo. Kilala mo siya personally? Yes, kilala ko na siya. Eh, tiga ano gupod sa Kay White House Pactan kung ano ilaw na una. lawig sa nag-BHW. O lawig siya rin. Yung pila ka tuig man kap. Siguro mga 10 years siguro sir, sobra pa. Sa report sang 303rd Infantry Brigade, nakaengkwentro sa 62nd IB ang may kapinsa na pulo ka mga katapos ang NPA kay inasang kaagahon sa sitio na Tuling, barangay Budlasan sa Canlaon City. Ini matapos makabaton sang report ka may mga nagapangilkil nga mga rebelde sa kaiping lang sini nga lugar sa barangay Makagahay sa Moises Padilla. Suno sa Army, si Christina ang Finance Officer, si Ernie ang Vice Commanding Officer sa Section Guerrilla Unit, kag si Kay ang 18 anyos na. May mga na-recover man nga mga armas ang mga soldado. Sa Good Vibes, dancing lady traffic enforcer sa Bacolod ang sagadman mag-drawing. Isa siya sa mga choreographer sa likod sa kadalagan sa mga mascara dancers sa pila ka mga barangay. Yaring report ni Nico Delfin. Sa mga pitik pa lang sa iya mga tiil, kag mga kumpas sa iya nga mga kamot, makasiling ka nga dancer ang lady traffic enforcer nga si Hazel Nagara. Sa intersection sa Girnay Street, kag Corazon Aquino Drive, nga yara lang sa atubang sang Police Station 6 na assign ang 46 anyos nga dancing lady traffic enforcer. I'll take you back to the old days, and I will sing the songs. Once you lost. Istorya ni Hazel, 6 na siya katuig nga nagasulay sa init kag ulan sa tunga sang kalsada agud lang makabulig sa pamilya. Kung grabe ang traffic, may times nga hindi na po makakaon, sir. But because of my love sa work ko, okay lang, sir. Enjoy ko. Madamo sa mga motorista ang nagakalingaw kung si Hazel nang nagapatunga sa dalan para magmando sa lakat sang trapiko. Bisan mga netizens ang iya na palipay. Kita sa apa na nga mo na kalingawan niya, magaman nga orasa. Mo? Pisan nga. Tisan. Buot man din sa sinyo. Wala pa nagapangano sa ako. Hindi pala pareho sa iban pala nga. May saot-saot mo na, may cute pa. Si Hazel, isa man sa mga choreographer sa Bacolod, nga among sa likod sang kadalagan sa mga mascara dancers sa pila ka mga kabaranggayan. Pero magluwas sa pagsaot, siya man ang sagad mag-drawing. Kung isa may mapa-sketch bala, sir, kay visual artist man ko. Choreographer ako, sometimes ang Barangay 21, Barangay Estefania, and then naging history ako sometimes sa Barangay Singkang Airport. Si Hazel ang anak sa nagtaliwan nga si Anay Punong Barangay Sancho Nagar, nga isa man sa mga kilala nga katapos ng media. Antes pa man naging traffic enforcer, nagtrabaho na anay bilang hospital staff si Hazel matapos nga makagraduate sa midwifery nga kurso.
Ugaling nagpasimpalad siya nga magtrabaho sa Kuwait agud lang makabulig sa iya pamilya. Ginakalipay niya nga sa piyak sang pagkambyo sa administrasyon, nakaserbisyo siya sa gihapon bilang traffic enforcer. I just wanna say God is good because in pray ko gid ni sa sir. Siling ko, I want to serve Bacolod most. Not because I'm a Grupo Progreso, but isa ka Bacolod nun na may gugma sa Ubraya. Para kay Hazel, isa kabugay nga mapadayon niyang trabaho bilang traffic enforcer, agod man makaserbisyo sa syudad, bisan pa nagkambyo na ang kolor sa iya uniforme. Nico Delfin para sa DJ Cast. Barbs, kulang na lagi dyan costume sa maskaradan, sir, ining traffic enforcer, kag makita mo nagakumpas no, sa tunga asang dalan. Pero ang ginahulat ko bala, Nick, nga ma-showdown ka man siya, kay kabalo ko, you're a good dancer. Naglampas na kita same siya, no, naglampas na mada siguro. Kagamuyad tong napulo ka mga nagapanguna nga balita sa Isla San Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imong nga palibot. Pero dapat balanse kayo sakto mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Ako si Nico Delfin, tubtubwas, maayong hapon.